Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 9 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Surprise attack Senador Bato de la Rosa nagfile COC kandidato pagka-presidente. Apato ang nagfile sang COC, magakandidato congressman sa siyudad sa Bacolod. Padayon, nagabiya ang mga trabahanteng mga health worker sa aton sini mga hospital kag pila ka mga ahensya sa gobyerno. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Kibot man ang tanan ba? Surprise attack no ang pagfile COC ni Senador Bato de la Rosa sa pagka-presidente. Pero automatic siling niya kung mag-file si Mayor Sara Duterte, ma-withdraw ko dayon sa kon kandidatura. Baw, ang panawag sini intulin the government. Puwerte, no? Agad nyo into ang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Di kon pamatian ta,
si Sara Duterte, sila niya, gapangayo ako pasyensya sa akon mga sumalakdag nga hindi ko matuman ang ila ginasinggitan nga magpapili ako presidente. Gusto ko tapuson ang akon katapusan nga termino sa pagka-alkalde sa Davao. Amo nang siling ni Sara. Siling naman niya ni Presidente Rodrigo Duterte, siling niya, ako ya gapati ako nga ang akon anak ka maga-inkwentro gid sa pagka presidente. Amo ning palayag sang Malacañang nga nagapati nga mapapili gid si Mayor Sara Duterte sa pagka presidente. Kadako pa sang tiempo mo ang substitusyon sa Nobyembre 15 pa. Siling man ni presidential spokesman Harry Roque, siling niya, ako ya madalagan kuntani kon magdalagan presidente si Mayor Sara Duterte sa Davao. Ini iya patimaan bala, daw kaklaro, daw katag. Ang punto naton, lang taon ta pagkatapos ang Nobyembre 15, konsinsiro si Bato de la Rosa. Pag-abot sang tion nga mag-withdraw siya. In cambio, kay Sara Duterte, ti siguro kabalo na kita, nga mga Pinoy nga ginaintulin kita. Daw kabang alaman sang Pinoy, pwede pa intulinon? Ang punto na kon, ang husto-husto lang. Nagligad, ti amo maning natabo kay Presidente Rodrigo Duterte, ti suliton ta pa ang history, kung sa bagay ang mugi man ang istorya, kagang history, gabalik-balik lang. Ang natabo bala kay Presidente Rodrigo Duterte, sang nagliga gadumdum at hagpato sadtong tuig 2015 sang buslan sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan PDP laban si presidential candidate Martin Dino, nag-withdraw sang COC, sumulod si Duterte. Ang history gabalik-balik, base kon amo man ining matabo. Kung matabo ini, nga mag-withdraw si Bato in favor sang isa ka kandidato, amo na ginatawag daton kon magpaintulin pa kita. Amo na ginasiling nga daw, gabring mata mo, ginainto ka, daw sobra naman Klaruhan nyo lang, ang husto-husto lang. Bao, anong pananaw nyo sa Pinoy? Daw, sakit man buot ako mag-amuni nga plastada ba? Inang, daw ka budlay mitlangon sa tinaga po daw. Daw hindi mamitlang sa kanginan, laki hindi pwede sa KBP. Pero ang mahapos-hapos ka tinaga nga magmulumagan, pasakit-sakit sa Baltiagon, intulin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ang masunod nga isyo, idulong ang tanan gusto gid magpino ang kutis. Ang tanan gusto maghubi Porte na. Ang Bacolod, gintugyan sa duwa ang pagkaalkalde, one-on-one. Amuning masadya sa tunga ni Mayor Bing Leonardia, kag ni Congressman Albi Benitez. Pero sa pagka-kongresista, magluwas kay incumbent Congressman Greg Gasataya, may nag-file apat. Isa si Romy Gustilo. Ang report sa aton patrol unemployed. Ikaduha, si Wilfredo David, retired police colonel. Ang ikatatlo, amo ni siyang isa ka negosyante, ginakilala pamilya sang mga artista, milyonaryo. Amo ini si Danny Atayde. Kadumdum kamo sa mga artista Atayde, gapanghatag autobla. Mga pamilya ini ni Danny Atayde nga ginakabig isa sang milyonaryo nga pumuluyo diri sa Bacolod. Kag si Narciso San Miguel, isa ka engineer, opisyal nga kandidato sang federalismo ng dugong dakilang samahan. Amo ni ang mag-aengkwentro kay incumbent Congressman Greg Gasataya. Mas madamo, mas mayo, mas kampyon ang engkwentro. Amo silingon, may pilian ang tao. Pero si Congressman Greg Gasataya, sa magtimbang nga bahin engkwentro ni Benitez kag ni Leonardia, wala ya, kanahan, neutral ya si Congressman Greg Gasataya. So ang silingon, nga damo ang nagahulat kung may engkwentro, nga daw wala gid, bawsos gulpi lang, inasod-asod nga nagfile sang COC, apat gid ang maengkwentro kay Congressman Greg Gasataya. So ang buot silingon, masandukot ini nga engkwentro. Porte nga engkwentro halin sa pagka-kongresista pakadto sa pagka-alkalde. Super nga engkwentro ini, batalya politika sa siyudad sang Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 50. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang
Ang politika, gakalimtan tang iban nga mga isyo, nga puwerte man, ka-importante nga isyo, ining mga health worker naton. Kabalaka na ang pila ka mga pribadong hospital. Labi na gid ang Private Hospital Association of the Philippines. Gapati sila nga kung magsigi ini ang pag-resign kapag galin sang aton sini mga health worker maabot ang adlaw nga kulangon kita sang aton mga health worker sa mga hospital nga kay naghalalin na madamo nagre-resign na kag ang iban sini nagahulat na lang nga makapadulong sa iban nga pungsod. Siling ni Dr. Jose Rene de Grano, ang presidente sa mga hospital pribado, mas dako nga sweldo kuno ang gina-offer dito sa iban nga pungsod. Amo na kun nga nagakawad-an na sila sang nurses kag doktor. Ang ibang kuno gawlat lang ticket para magpadulong sa iban nga pungsod. Ting iban nga hospital makibot kamo nga hindi magbaton bisan may bakante tuod wala naman sang ma-assister nga nurse kag doktor kay kulang na kay nagre-resign na sila sa ilang trabaho. Hindi lang gani kulang benepisyo, kulang sweldo, kundi ang iban may sakit buot pa sa gobyerno bangod ang ginpormisa sa ila nga mga benepisyo wala nagtulupa. Amo ning rason nga makibot kita pila ka adlaw nga bakanteng hospital, hindi magbaton pasyente kay wala sang magabantay, wala sang mag-assister, kay ang aton nurses ka mga doktor naglulupad na pakadto sa iban nga pungsod. Kag hindi mo ina sila mabaton. Bangod didto gaduloble ang sweldo. Amo na nga madesider sila, mapabinturar sila, mi ano man ang ilang madangtan sa iban nga pungsod. Diri sa aton gantos na sila, gakalamatay na sila sa COVID-19, wala pagatulupa ang benepisyo. Amo na kung nga problema ang mga hospital subong nga sigurado kulangon doktor kag nurses. Ang iban nga doktor nagre-resign na, ang iban nga nurses naguluwa na sa trabaho. Samtang gadamo ang pasyente sang COVID, nagadyutay man ang nurses kag mga doktor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamilya
matian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Pahabol lang kuno nga pamangkot, brown out, gin-cancel na. Wala brown out, kay ginpalayag, nagligad to, alas 6, tubtob alas 6 ang gabi, kansilado kuno ang brown out, dumaayo man nga balita. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.